Mga puso, Valladolid, LGU, nagdepensa sa ginabaso ni pagpanghaboy sang lubok nga isda sang pila ka dancers yabahin sang Ila Festival Dance Performance sang tinalikdan nga Best of the Best Festival Dance Presentation sa Banaad sa Negros Festival. Yaring balita nga atong gintutuka. Kilalang banwas ang Valladolid sa ilang manamit nga diwal, kag madinuagon nga hablon. Bilang coastal area, sentro sa Ila Pasundayag Festival ang mga patubas gikan sa kadagatan. Apang sang tinalikdan nga Best of the Best Festival Dances Competition sa Palad Stadium. Ano ka matuod nga ang mga dancers sang Valladolid? Lubok nga isda ang ginpaagaw? Ano siya, doon nag-umpok sa akon nga ulo and then nagtalsik guro kay Vice Mayor Montilla. Sala ko kundi ko mangita trapo, may baho gid siya ya, nagtrapo-trapo. Hindi na ko komportable sang baho. Kangay ni Beth, pilaman nga nakapwesto malapit sa stage ang natalsikan man. Ang insidente, viral karon sa social media. Ginalantaw sang iba nga ginhungod sang dulid non dancers ang pagpaagaw sang lubok nga isda kag kabahin pa sang ila dance drama. Agod maklaruhan, eksklusibo nga nagpatag sa GMA Regional TV1 Western Visayas ang mga tagpamuno sang LGU. Tungod ba lang sa ka-excited, ang excitement sang kabataan, hindi to nila totally nga singgigig hungod gaginhaboy gid siya, no. Daw bali ginapakita lang namon ang amon sini nga culture dira sa Valladolid sa amon nga pala nga boyan. Kung may mga negative sides, i-set aside na lang. Kagbuligan na lang nato ng Valladolid nga makabangon. Hindi ko na bago sa ila dance presentation ang magpanghatag sang isda kaangay sang bangros, bulaw, hasa-hasa kag iban pa. Apang ang mga dancers nasubrahan ng kuno sa energy, buta nga daw nagpaulan isda. Ihaboy lang siya at a safe distance ng lapaw lang sa stage. But then, ang natabo, the instruction wasn't followed kaya ang adrenaline siguro. Ang choreographers ng grupo naghatag man sang public apology sa natabo. Ginaduso karon sa provincial government nga balikan ang guidelines sa paggamit sang props. Agud magamit ang mga ini sa nagakaigo ka pabaagi kag hindi na maliwat ang amo nga hitabo. Opod Kirinyo Gasilio, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.